ang Anilaw Elementary Baseball Team nagkampiyon sa Baseball Elementary Boys sa Palarong Pambansa 2024. Anong imong mahambal abi sa imong mga kasimanwa sa taga Anilaw, mga estudyante nga ini nga naghimakas gyud nga makakuha sang gold? Una best, congratulations no, sa Anilaw Baseball Team, elementary level. Ang Barotak nag-champion mo na sa elementary level sa football, no? This will be a very good opportunity nga i-congratulate naton sila sa ila paghimakas nga gin patigayon gyapon nila sa paghanas kag nagpangibabaw sila sa sininga competition, because Anilaw is already known for their prowess, ang ilang skills party sa baseball, no? So this is one thing to prove nga ara gyapon ang Anilaw, especially sa elementary level, and this will boost our sports development in the province of Iloilo, together with the governor kag sa amon man nga sa aton yung vice governor kay vice governor Tingting kag mga board members nga naga-support gid sang ordinansa nga nagahatag financial assistance, no? I think ining ordinansa naton nga gin-establish ni vice governor Tingting rin, itsa makabuli gid siyang dako. In fact sa amon damo na to scholars namon sa football nga gin-recommend ko kag nakapasar sila, na aprubahan sila, and they are happy while they are in school. They are given free tuition, not tuition, miscellaneous stipend, no? And they can continuously compete and develop their skills in football sa elementary kag sa high school na sila, with the money coming from the province as support, no, for their scholarship activities, no, pag-eskwela kag at the same time developing their skills in football kay may ara man kita nga in charge dira, no? So this is a good opportunity nga ang ordinansa nato nakabulig sa aton nga sports development sa probinsya.